Kag sa numero 1 sa mga balita subunga adlaw, ginsuspense ang Philippine Coast Guard ang biyahe sa mga ro-ro vessel kag fast craft sa Western Visayas bangod sa tropical depression nga Vicky. Samtang pag-asa ang nagsiling nga may isa pa gid ka bagyo ang ginapaabot nga magalabay sa pungsod antes magtakop ang ini nga tuig. Yaring report ni Marty Go. Mga 30 ka mga pasahero sang fast craft vessel sa Bredco Port ang na-stranded kaina sang aga matapos nga ginpauntat sang Philippine Coast Guard ang mga biyahe sa pantalan sang ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang isla sang Negros bangod sang tropical depression nga si Vicky. Isa ka virtual interagency briefing ang ginpatigayon sang Office of the Civil Defense sa rehiyon para masiguro nga nakapanghanda ang mga banwa kag syudad para sa bagyo. Nagmando na si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga ipaidalom sa Blue Alert status ang tanan nga mga city kag Municipal Risk Reduction Management Councils para madasig nga makaresponde sa tion sang emerhensya. Naka-code white naman ang tanan nga mga district hospitals. Suno sa pag-asa, magalabay sa Western Visayas ang bagyo bangod sang makusog nga huyop sang amihan. Makusog ang aton nga northeast monsoon. Sa subong medyo makusog-kusog ang northeast monsoon naton. That is why nag-cross din siya, no? Nag-cross din siya sa aton sa Visayas. Pero kung medyo mahina man lang ang northeast monsoon, posible siya nga magsaka-saka. Ginpahayag naman sang pag-asa nga magluwas kay Bagyo Vicky, may posibilidad nga may isa pa gid ka bagyo nga magasulod sa pungsod antes magtakop ang tuig. Galing kay may arat sa subong existing nga linya, that is why nga ang forecast is for December is 1 or 2. So isa na ini si Vicky, hopefully hindi na madugangan, pero at least may ginapaabot pa because of this forecast na may linya. Nagapanugyan ang pag-asa sa publiko nga mag-monitor sa lakat sang bagyo tubtob nga makabiya ini sa Philippine Area of Responsibility bangod indi mapaktan kung magkusog pagid ini kag makatugas ang dako nga halit. Marty Go para sa Digicast Negros.